Balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig magapalayag na sa sining adlaw mga kaaksyon sang Sabado. Yari kita sa ikaduhang adlaw sa bulan sang Abril 2022. Doon ka na siglang no? Abril 2 na. Dugay-dugay Kwaresma na. Ay, puwerte Sa mga kaaksyon ta, welcome diri sa inyo sining palatuntunan mga kaaksyon. Kay nasang aga, luwas nga kahapon sang hapon, maingkwentro naman sa syudad sang Himamaylan nga nagresulta sang duwa ka mga persona diri ang nagkalamatay. Mga ginaligar miyembro sang NPA kuno ni finance officer kag medical member ini mga kaaksyon, isa ka babaye kag isa ka lalaki ang patay sa sining inkwentro kahapon sa syudad sang Himamaylan. Aton hibaloon na karon dugay-dugay ang update sini mga kaaksyon. Kalakip man diri sa syudad sang Bacolod kay nasang agaho may isa naman ka persona nga tigpo naman matapos ginluthang. Hoy, baloon tani karon sa report ni Aksyon Alvin Graba ang ining shooting incident nga nagluntad ra sa area sang Barangay Bata sining syudad sang Bacolod. Daw kuan ni sa bata kuno sang ambot ko active pa ni sa barangay nga trabahante, no? But nanog ang pinaka latest ni hibaloon tani karon sa kay Aksyon Eric Magbano man ang pinakaulihing report gikan sa kapulisan sang Police Station 3. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Grabing mga balita, no? Do hindi mo masoy ang pinatsanaya. Sige lang, Basta importante nga kung wala man lang kita Robin Load, talunsay ang ato sila nga pagpangabuhi. Pero kung may Robin Load ka, ti laban-laban gid ga robantay ka man sa posibleng matabo sa imo mga kaaksyon. Pero kung ka pangabuhi ka man lang sang tawhay o po ng pamilya mo, daway ka man siguro sang kulbaan galing kay amuni kong kaisa do hindi mo gid mapaktan ang sitwasyon, no? Aton lang hibaloon karon dugay-dugay sa report ni Aksyon Alvin Graba kag sa report sang Bacolod City Police Office we have Aksyon Eric Magbanwa karon dugay-dugay, no? Sa ato sining nga pagpangalagad. Kamusta mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon sa Oriental side kag kalakip man sa probinsya sang Guimaras sa mga kabanwahanan kag
sa area sang syudad kag probinsya sang Iloilo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kalakip man ang ato sining nga mga kaaksyon sa probinsya sang Capiz, sa Aklan ni Antique kag tubtub sa malabutan sa ato sining nga pag-broadcast sa sining nga udto. Iririmaw tato nululupod kita mga kaaksyon tubtub kita sa Taknalaunay Media. Dalon ta dugay-dugay ang mga balita gikan sa ato sining nga mga aksyon reporters, mga balita nasyonal gikan sa news center sa Aksyon Radyo Bacolod, plus ang ato sining nga mga local and national issues dalon taman pag may time karon nga udto diri sa aton sining programa. Sa kinahanglan ako ang inyo sining kaaksyon sa kanginan, Aksyon Rex Kantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial dalon karon dugay-dugay ni aksyon na Brian Morden. Doblaksyon ginpanginbulahan ang mga banwa kag syudad nga alert level 1 na ho. Apang nagaparawagan naman sa iban nga paspasan pa ang bakuna. Kag Gobernador Lacson nagapanawagan sa mga miyembro sang New People's Army nga magsungka na pagkatapos nga sang sunod-sunod nga engkwentro ho sa sunod sang may lantuod no do tatlo ka mga encounters ng sunod-sunod plus ang encounter man dito sa sunod sang sa may area sang Sipalay kag Kabangkalan mayara man mga kaaksyon daw southern part tanan no ang igo sang sining engkwentro mga kaaksyon. Sa bahin naman sa Bacolod City Government Center, igabalita ni Aksyon Art tayhupon karon dugay-dugay syudad sang Bacolod ginpaidalom sa yellow category base sa resulta sang ginpatigayon nga Provincial Joint Peace and Security Coordinating Council meeting angot siguro sa plabuton nga eleksyon Sa balita naman sa BCPO, gabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, update siring isa ka persona ginlutang kaina sang aga dira sa Barangay Bata. May investigasyon ang kapulisan sa Police Station 3. Sa Nukpo naman nga balita, gabalita ni Aksyon Alvin Graba, 39 anyos nga amay nakuhaan sa armas nga nagalupok sa syudad sang La Carlota. Kag update sining engkwentro sa bahin sang syudad sang Himamaylan. Ambot kon taga diintong duwa nga nagkalamatay ning medical officer kag daw gina-consider nga isa man sa mga may rangko manong team leader sang grupo sang New People's Army dito sa syudad sang Kabangkalan. Aton hibaloon na karon kay Aksyon Alvin Graba ining balita. Sa patrol nga balita, mga Muslim brothers sa syudad sang Bacolod naghahanda na para sa Holy Month of Ramadan. Mag-aumpisa buwas nga adlaw mga kaaksyon. Okay. Kagining update man sa sining paglutang anong natabo kay nasang agato dito sa Barangay Bata nga ginrespondihan mismo ni Aksyon Alvin Graba. Sa balita naman sa out of town, igabalita ni Aksyon Roger Gotib sa syudad sang Cadiz padayon sa ila manhunt operation sa mga wanted persons. 31 anyos nga may kaso frustrated homicide arestado.
Sa balita naman kay Action Nelson Patino sa area sang 1st District sa San Carlos, 5 ka mga puluyan gintupok sang kalayo sa syudad sang San Carlos sa sunog na nagluntad. Sa ikatatlong distrito, mga kaaksyon, upod kay Aksyon Arlo Ticar, top 2 most wanted person sa syudad sang Talisay na dakpan. Sa balita naman sa nasyonal, Presidente Rodrigo Duterte wala sang i-appoint sa gobyerno tubtob bulan sang Hunyo. Kag empleyado sang Smartmatic nga involvado sa security data breach ginkakas na. Kag new normal target nga maangkon antes matapos ang termino ni Presidente Rodrigo Duterte. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dilig lamang madugay, mahina ang kalaban. I-like lang kag i-share ang aton sining Facebook page sa Aksyon no Radyo Bacolod. I-like lang kag i-share tapos ipadala ang inyo sining mga mensahe. No? Kay tingwantay na karon dugay-dugay nga mabasa diri sa aton sining pangalagad mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, taligid lang mga kaaksyon na standby anay kay matagtapila ka mga commercials pero antes na yari aning resultaho sa unang draw sang Small Town Lottery o kun STL sa sining adlaw sang Sabado, April 2, 2022. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 10 kag 25, liwat 10 and 25. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang Ayos, sige manamyaw tanay sa mga kaaksyon tang nagpamati sa sining udto mga kaaksyon. No? May lang pag-monitor sa kay Connie Laparan, Atia Kim, Ray Flores Baryoga, kag Gian Resicio, kag sa pito pa naton ka mga kaaksyon. Thank you, Gid. Kag kay Virgo September, Jonery Pacheco, Gian Resicio, Idilaos, Elizabeth Gamala, Diding Alojamento, Mario Olvido Acuesa, Ana Sinoro, Eleonor Rigby R. Agrabante, Dino Alik, may lang pagpamati Dino Alik, Connie Laparan, Erwin Gonzalez, Atia Kim Eriman, or Atia Kim, si Nepes A. Jasmine, si Jas Toriales, Mary Jane Pasante Daulong, Humalumina, Madam Virginia San Antonio Olpenda, may lang pagpamatea. And Rowena Castillo de la Cruz, kay, dali lang kay Malantat, Mario Olvido Acuesa, naman, Erwin Gonzalez. John Ray Istores Piadotse, malang pag-monitor, check attendance lang sa kuno from Sitio Dolom, Barangay San Miguel, La Carlota City, kay John Ray Istores Piadotse. Salamat gid John Ray, no? And Pamilya Barbas sa DSB tamyaw lang ni Ray Flores Baryoga, no? Malang pag-monitor Pamilya Barbas. And Annalyn Bilya Esterbat, salamat gid Annalyn, no? Annalyn Bilya Esterbat. Happy tamyaw lang sang ang bata ni Madam Elizabeth Gamala, si Reza Gamala Hontongko sa iya sining kaadlawan today. Okay. Happy birthday Reza Gamala Hontongko. Halin sa kay Madam Elizabeth Gamala.
And Idilaos kag Nanay Isabel sa Victorias, no? And yeah. Sige. Regards lang kay Inday Janet. Thank you gid Madam Virginia San Antonio Olpenda. Busy siya to sa balay, no? Thank you gid Madam Virginia San Antonio Olpenda. Present sila kuno sa Celine Homes. Thank you gid. Mati lang daw Madam Virginia. Ayos Madam Virgie Olpenda, no? Diding alohamiento. Ana Sinoro sa kay Rolly Garale. Thank you gid Rolly sa 75 stars, no? Rolly Carale, no? Si Rolly Carale. Mariol Vido Aquesa, may lang pagpamati sa Siyendalugway Silay, no? Kunila Paran sa DSB Pandanon, si Erwin Gonzales from Maao, at Kim, si Just Toriales, Muhumalumina. Ayos. Thank you gid. Salamat gid. Sige daligid lang ay nagsinabad naman si Jeff Charilio. Way kagido Browns kabuhi mo pagkuha sang kalat bala kag igaid sa liog mo. Nanong ubra mo ni nga dry ka man yan nagsinabad naman yaman. Way gini ubraho mo pating mga magkaladak paning mga nagapanginto niyo. Nami ni pang bitayon suli para madudla bla higtan sa TL tapos bitayon nami gini pang bitayon. Kita mo lang tong nagpanginto to sa account bala to. Kanami gid sang demand mo no pag na agay kung nakumakadakop si mo panitan ta kabuhi mo. Galing kay sala lang galing magpanit kabuhi mo. Sige, daligid lang mga kaksyon na standby anay. Matagda pila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred. Balita, banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos, pabalik kita diri sa aton sining pangalagad. Standby anay Aksyon Alvin Graba sa mga kaaksyon ta. Padayon kita nga nagpangita sang mangin data gatherers kag reporters sa masunod nga mga lugar. Liog lang ta sa mga kaaksyon ta nga may tsansa nga mangin kabahin kag part sang Aksyon Radyo Bacolod sa palabuton nga eleksyon bla. Ilabi na sa area sang Isabela, basigon may wala da sang obligasyon sa May 9, pwede ka padala sang inyo application. Isabela, Tubuso, ang Tubuso daw okay na ni siya, Victorias, Candone, and La Carlota, no? I-check ta ning mga areas ni Isabela, Tubuso, Victorias, Candone, and La Carlota, no? 18 to 35 years old, 18 to 35 anyos mga kaaksyon. Ipadala lang mga resume ninyo dre Bayakson Radio Bacolod News at gmail.com. Kundi gani dulong dre personal sa Aksyon Radio Bacolod mga kaaksyon. Okay, para maplastar ta na. Ari kami sa Penthouse Wellrose Building sa corner Burgos Locsin Street, Bacolod City, no?
pwede nga mangin kabahin sang nga madinagon nga coverage sang aksyon no Radyo Bacolod sa desisyon 2022 mga kaaksyon. Mangin part kamo sang aksyon no Radyo Bacolod. Ipadala ko na ka sa area sang Isabela, Toboso, Victorias, Candone, and La Carlota. Ipadalang inyo sila nga mga resume, mga kaaksyon or biodata or application form idulong lang diri sa Aksyon Radyo Bacolod para mapangplastar na lapit na nga danang eleksyon no. Para nga gios naton mga kaaksyon no. Sige na no pang ginahulat mo kung wala ka man lang obligasyon sa palabuton nga May 9 apply na nga mangin kabahin sang Aksyon no Radyo Bacolod. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga kaaksyon ta life extension coffee mix sanay kita, no? Ang life extension The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon manghisayod ta parte sa pinaka-latest nga sitwasyon sining ginrespondihan kay nasa Barangay Batabla sining isa ka persona nga ginlutang but ko nakilala na kay daw ay pamanto makilala ang suspect mga kaaksyon no sining paglutang na no ginang pinaka ulihi sinino nga informasyon bala plus man ining mga Muslim brothers naton diri sa syudad sang Bacolod naghahanda na para sa Holy Month of Ramadan magasugod na buwas nga adlaw. Yaring countdown sa report ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex padayon sa gyapon no investigasyon sang mga kapulisan sa idalom sang police station number 3 upo diri ang mga katapos ang scene of the crime operatives Aksyon Rex in relation diri sa kamatayon ni Yaki Castro, 33 anyos, taga Marapara, Barangay Bata, diri sa syudad sang Bacolod. Kagina nangin na emosyonal ang amay sini si Fred or Fred galito Aksyon Rex, no, hindi si Felix kundi si Fred Castro muning amay. Si Fred muni ang barangay electrician mismo sang Barangay Bata and suno sa iya Aksyon Rex kubut gid siya sa sanggagin pabalo ini sang barangay nga natiruhan ang iya bata gilayon nga nagpadulong dito sa lugar sang Sino insidente. ngalan sang napatay to? Si Yuki. Yuki? Yes sir, Y-U-K-I. Yuki Yes sir. Castro. Yes sir. Taga pila ni edad ya? 33 Aksyon Rex, taga Marapara, Barangay Bata. Di natabo ni? Natabo diri ang insidente Aksyon Rex kilid sang dalan along Purok Pine Tree, Barangay Bata. Inabalang dalan Aksyon Rex kung gawing ka na sa Circumferential Road. Amo ni ang kilid sang dalan sang Purok Pine Tree. Kung inang dalan kung going ka dito pa east nga direksyon. Kadto ka sa Circumferentialin ka sa Bata sa wala na? Yes, correct. Sa tuo dampi. Alin sa ka? tuo? Oo, sa tuo. Hindi lang madamo nga mga kabalayan Aksyon Rex. Antes ka to makalabot sa Circumferential Road. Diri na tabo ang ini nga insidente di nang biktima kay ti wala pa may baluan kundi ginang igo pero dugma damo man sang mga dugo kagapila sa iya sini nga lawas Aksyon Rex nga naging natunaan man sang iya sini nga kamatayon. Pilang igo yes ni? Iga pa idalo kay naman kami kagina sa isak sa isak miyembro sang Soko ipaidalom pa ni sa postmortem kundi wala Aksyon Rex exactly kung ang mga igo sang siningi Yuki Castro. Kagina nakaistorya kami sa iya sininga amay although emotional siya kagina Aksyon Rex. Halos ang tingog niya daw kahinay na gani Aksyon Rex pero
pero makadali at least bisan paano nakahatag man siya sa mensahe kag nakahatag man siya Gaano sa sa information. ginatabuan sa crime scene? Gaano da siya? May ginkantuan kay halin gali ni siya Action Rex sa ila sining kuan sa Purok Bayabasan Pine Tree Purok Bayabasan Barangay Marapara sa Marapara nagpadulong nandito kay may ginkantuan kay may transaction ni siya as initial Action Rex kag sa initial kung pumuloy ito pahambalon kay masami gali siya nagakadto dara kay may ex live-in partner na siya da. Pero subong wala sa isang ginaupudo-pudo Wala. asawa man lang. Oo, wala pa man so far. Amo ni ang initial nga nakuha man naton pero may ex siya kag may bata siya to dito nga posible amo man tong ginakadtuan niya. Kaya Kung mo istorya galakat-lakat siya, Galakat siya Action Rex pasulod kun tani dito sa lugar sa base sa nakakita to kagina kag na-interview man naton pasulod siya kun tani sang hinali na lang nga palapitan sang wala makilala nga persona. Ang description kani Action Rex medyo mabudlay pa hindi pa gid ma-identify sa mga kapulisan kami nagahambal. galakat lang ang suspect ne. Yes sir, galakat lang Action Rex pasulod sa iskinita. Kung mo ginsundan ni siya, Yan, isa pa may posibilidad nga ginsundan or posible sa sagwa pa lang dito Action Rex iti siya ang ginduthang. tito ikat man isang dalan ang natiruhan sa iya. Yes sir, sa ara siya sa kilid sang dalan. O di paano siya nagsulod pag ito sa Kay sulod-sulod? iskinita na nang gintupaan niya bala Action Rex mo. May gamay da nga iskinita da. Oh. May gamay na iya nga iskinita nga dalan pasulod ang sa lugar mismo sang incidente Action Rex. Ginpahayag ani sang amay kagina nga sa initial way gid siya kabalo kung ano ang activity o mga aktibidad sang iya sining amay but as to sa record Ang iya bata, guro. rather sang iya bata kag as to sa record kung bala may record man sa barangay suno sa amay Di sunod way kay Fred balang amay. Wayman record sa Araw-araw barangay. sa iya ga istarda. Oo, upod yung panangin ni bata kay ikatatlo ni siya sa 7 ka mga kabataan. O bisan pa ikalima sa nga bata da kay ara sa poderya mamonitor yan na. Isa pa na Kung action gaano na record. da ang bata ya kung nga tingagin tiro gid sa iya. Oo, ay amuning gin pamangkot man natin basta may kontra. Siri niya, way gid siya kabalo kung may kontra. Ikaduha, kung wala may record, bisan i-check lang to sa police station number 3 kung may record. Gusto mong batian, bisan makadali lang Action Rex kay umonto naglakad sa gilayon ang ining si Fred Castro. Ari ang pahayag ni Fred Castro. Galing mo estimated galing pa ko yung balaw, baka balaw lang. Huwag ka man nakabalo kung may threat sa iya kabuhi. Ay. About na-engage siya sa illegal. Ay man to diya. Mabuhat man ni siya, sir, or na bata, sir? Kung sing ganun ka mabuot, siguro hindi ka magpate kaya natiruhan. Kung masiling naman kumalain, tinuway mo ko kabate may kundran mo. Bisan katulong sa barangay na record. I don't know kung sa station 3 kung may record. I-trace nila sa station 3 kung may record sa. Hasta lang siya dito, Action Rex, nakalakat tayon, Action Rex, no? Si Fred Castro after Anong mga nakita sa bystanders da? ang bystanders to Action Rex nakabati lang sila sa tatlo ka lupok pero i-check pa ni nila Action Rex kay kagina kapangita man kami sang basiyo sang bala kung sa lugar Ay, ng wala. insidente way kami sang may nakitaan to. That is why medyo nabudlayan gawa ti medyo na plus pa nga perti ka init Action Rex sa lugar sang insidente. That is why ang isang pasiyo mo to wala nga alang gid kay katagit-tigid ang Ano? init hindi ka Magtagiti makapasiyo. isang init kay obra na isang Gani. pulisya. Correct, Action Rex. O, no? alang-alang hindi na nila pagsulayon, alang-alang mamayong na da sila. Pwede Ano? man lang pamayong kung mag-investigar, Depende ni karon Action Rex kay may investigation man si Police Master Sergeant Valdiviso base makatagman sa kagina hindi kasi makapalapit masyado kay ti sako gid si Action Rex sa pangusisa man ara lang gid siya sa may Sinong line investigador? si kamagay ng Action Rex Sinong investigador? si Police Master Sergeant Valdiviso sa Valdiviso? Police Station number 3 nag-upod man. Anong iya first name ni? Lipat ko to pangalan ni Valdiviso Action Rex. First name niya. Oo, Bagay pero sa edad nato, nagkakalipat na tamo. kap- Dapat kwaol tagid na. hindi Sige, hindi okay. magkano siya magkapalabis. Pero
Why gito recovery kay na? May kuto sa may nakita pa so far nga recovery action na Rexon. Grabe. Ilantaw man ang lawas ini may pilas man to sa Kaya lawas. lang Action man Rex. tugay paglupokin pamudyot tayo sang Oo, suspekto. isa pa to. Kag ti bangkot Why kami man sa lugar. ano ganina balinis ano ganina ng Empty shell. iluwas empty shell ang pambala? Ang balinis o ko ng ining Liso bla? Liso, oo. Why? Ang liso niya, why man sang nagamuto nga medyo nabudlayan pangitaman to mga miyembro sang kwan sang Scene of the Crime Operatives Action na Rex, no? So basi karon na, basi may mga dugang pagit nga information gikan man kay Action na Eric Magbandwa as to sa pinaka latest investigation sa mga kapulisan sa Ikapila ni Idalan gani, Police sino Station tong number amay 3. ganito? Si Fred? Si Fred, oh, pito sila mag-utod, ikatatlo ni siya. Fred ano to gani? Fred Castro, ang Castro. tatay. Oo. Oo. Bali, Pito ni sila ka magutod? Yes, sir, Ikapila ning napatay ni? katatlo Katatlo? sa Kamagulangan. Oo, bali may iban pa man to dito Action Rex yung man istorya naton sa lugar sang insidente o galing kay di sa to say hindi sila maghatag information kag hindi sila magpa-interview pero kahatag sila sa mga information as to sa pagkatawo ya Action Rex galing kay mas maayo kun tani nagpa-interview para official ba nga may magamit man kita that is why nga gigintutukan man naton kag ginabisan makadali ang iya sini nga amay Action Sige, Rex. check ta na karon sa mga kapulisan kung ano ang latest nga investigation nila. I-check ta na kay Action Eric Magbanwa karon dugay-dugay. Yes, Action Rex. Dugang paginaton nga balita Action Rex, handa na ang mga brother Muslims diri sa syudad sa Bacolod para sa holy month of Ramadan nga pag-umpisahan buwas na nga adlaw Domingo kag magalawig ni siya tubtob sa isa ka bulan Action Rex base sa Muslim calendar. Ini ang ginpahayag ni Imam Munib Kali, ang imam sa Islamic Center dira sa barangay 31 sa syudad sa Bacolod. Sunod diri kay ay Kali Action Rex nga ang mga kauturan nila nga mga maranaw, mga tausog kag iban pa nga grupo sang mga Muslim brothers diri sa syudad sa Bacolod ang naghahanda naman actually karon sa gabi may initial na sila among pagpanglimpyo sa ila sini nga kalawasan na lakip na diri ang preparasyon man Action Rex para sa ila sini nga pagpangamuyong mga umpisa alas 4 was sa kaagahon ang pangamuyo dala na diri Action Rex ang fasting hindi ako na paglikaw man sang tubig tubtob sila alas 6 then after that mahimo na sila makakaon liwat Action Rex makainuman sang tubig tubtob sa isa ka bulan kabahin ini isang pagpuwasa sang mga brother Muslim Action Rex ginpahayag man diri ang the do and the don'ts especially samtang nagapatigayon sang ila sini nga pagpuwasa nga kabahin diri Action Rex ang hindi pagpanigarilyo hindi pag-inom hindi pagtilaw sa mga babayi kag ang mga exempted Action Rex Hindi ini mga magano? hindi sila anay makatilaw sa babae. Nga ginatilawan ng babae? Hindi, inabalang Hindi ko pakigilawas, maghilawas. brother, no? O, pakigilawas. Oh. Kagaya di kong babaydor. Kadlaw di si Action Nilmar sa Bramo na ano nga. Kung tilaw kayo sa iba ni, bawal Ay, pagit. Amo tong term niya mo, kung tili ka sa babae, niya, may yubi sa babae, kung matilaw ka sa iba, hindi lang anay, no? Oo, bawal na. Sige. Ano pagid, damo man Action Rex, no? Bata ari, ang pahayag, by the way, isa sa gindayaw man nila, kag pagadayawon man nila gali diri Action Rex. So, ang sining Holy Month of Ramadan, ang pagpuwasa man ni Virgin Mary, kunti sa aton sa Katoliko, aton ginayang dumdum pirmi, no? Si Mama Mary o si Blessed Mother Action Rex. Kag sa ila man diri kay ara manggali sa Quran Action Rex, si Mary, Virgin Mary bilang kabahin sang four Princess of Paradise. Virgin Mary sa tuig sang Ramadan, si Seti Asya asawa ni Paraon, Kadiyah asawa ni Prophet Muhammad, kagang si Fatima nga anak man ni Prophet Muhammad. Ari ang pahayag ni Imam Munib Kali.
Ang pagpuasa gidya sa buwas nga adlaw, amo na ang pagsugod siyang puasa gidya. Saan na matapos? Isa ka bulan na nga ginapaningwaan nga matapos na naton. So depende sa bulan siyang Muslim kalendar. Basta Muslim kalendar yo, basta lang kami sa 30. Hindi kami kalapo sa 30. In line sa preparasyon sa aton mga brother Muslims, in may kaangtanan sa sining holy month of Ramadan. Ngamon nga preparasyon sa pag-Ramadan, bangod sa amon ni ang pagpatawad siyang Allah subhanahu wa ta'ala sa amon, te kundi dako na mo ng pagsimba saya, sang gabi o kung adlaw, amon ang preparasyon naman permi saya. Pag hindi kita makaimo sang mga malain bagay. May mga ginadumilian sa panahon sang Ramadan. Unang ginabawal siyang panahon siyang Ramadan, una ang pag-inom siyang tubig, sigarilyo, pagkaon, o kung mahilig ka siyang bukay, o tanto na kag ang mga sugalor, hindi na pwede do, wala na, always, ang imuon mo na lang siyang bilog siyang isa ka bulan siyang Ramadan, puro simba siyang Allah subhanahu wa ta'ala. Nalakip na diri sir ang pagpuasa sir? Oo, nagpanang puasa. Pero ang pagpuasa niya nga ginatawag ya, hindi man kami ang kampiyon daw magpuasa eh. Ang matuod nga kampiyon magpuasa sa aton nga mga kauturan, si Virgin Mary. Nanay ni Jesu Cristo. Amo nang nanay ni Iso Cristo. Si Virgin Mary nagapuasa siya sa bilog nga tuig. Hindi na nasilingay sa kabulan o kung pilakadlaw, kundi bilog nga tuig puasa siya. Tapos ang Eid al-Fitr nga ginatawag nga isa kadlaw, kag ang Eid al-Adha nga ginatawag nga isa kadlaw. Kag si Virgin Mary napatay siya sa adlaw nga Ramadan, amo na ang palatandaan nga si Virgin Mary amon ginadayaw nga mga Muslim. Pero si Virgin Mary ginadayaw ninyo bilang isa ka. Number 1 siya sang apat ka babae nga Princess of Paradise. Ang apat ka babae nga Princess of Paradise, ang unaw na si Virgin Mary nga ginatawag naton sa aton nga lingwahe. Pero sa Muslim lingwahe si Maryam. So, ang ikadua si Siti Asya, ang asawa ni Faraon. Ang ikatatlo si Khadija, asawa ni Prophet Muhammad. Ang ikaapat si Fatima, bata ni Prophet Muhammad. Yan aras nga kabayan gidamang sa pahayag diri ni Sir o ni Imam Munib Kali. Report gikan sa patrol ni si Aksyon Alvin Graba, mga kaaksyon sa din kaman nga bahin sang Pinas labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon na Alvin Graba, balita sa patrol, no? Aksyon Art tayo pon standby anay, live extension super fiber kita. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. Ito ang balita ni Aksyon Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center ni may kang tanan syudad sa Bacolod do nagapanawagan sa mga syudad sa Bacolod ginpaidalom sa yellow category based sa resulta sang ginpatigayon nga Provincial Joint Peace and Security Coordinating Council meeting. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Art Tayhupon. Aksyon Art. Amoy na Aksyon Rex ang nangin rekomendasyon kag desisyon sa gin patigayon na damlagilang meeting na gin patigayon diri sa mahinsang probinsya since
nga pwede lamang nga makahimo sang declaration angot sa category status sang isa ka LGU kung sa isa ka lugar ang probinsya kag subong man regional nga level kay sunod ri kay ni Revo Sorbito ang ila recommendation niya diri sa syudad sang Bacolod sa una nila nga ginapatigayon nga meeting sila niya actually kung kami lang niya bukuhaan diri sa recommendation green category para sa ila ang Bacolod City but since bangod nga may aras ang ginatawag na political or intense political rivalry diri sa sunod sang Bacolod amo ning reason action Dex kung nga nag-decide ang sabahin sang probinsya nga ipaidalom sa yellow category ang Bacolod City. So ina siya ang nanging desisyon na sunupa sa kay Attorney Revo Sorbito nga ti probinsya na ang naghimo sa ila sining desisyon. Dugang pa rin ni Sorbito pero tiway bisan area of concern ng Bacolod katutukan samtang nagirapit ang mayong nebing eleksyon wala man nagapatimaan nga magamogid ang eleksyon sa Bacolod no pero ang kontronais politika amo ini ang nagdala sa yellow category. Padayon man ang panawagan ni Sorbito sa tanan nga mga supporters kag kandidato namin tinahon lamang o kung sila mismo ang mag-convince sa mga supporters nga dapat high level ang gihapon sa isang kampanya agod hindi na madugangan pa ang alert kung category status sa Bacolod City. Yari siya. May mga supporters ginang kung kaisa ginapadala ginilang buot nila. Buot na nung kwao nila da? Basin may ginaraton sila todo. Gani man pero kung ikaw supporter sabi nga okay lang naman kung i-plastar mo man ng category or plano sang imong ginadampigan nga politiko way man diferensya galing kay kung mangita ka enkwentro sa kapareho kag kasumpong mo sa politika yan daw kabudlay naman na. Ano gid, mo lang isa drang pagkatapos eleksyon ay mga kundamo na bugas sa bulugasan mo ya kay laban may kung isa ka 3 years nga bastanting supply sang bugas mo ti okay lang na siguro. Correct. Pero kung mag-isa lang kadlaw nga supply sang bugas kag pagkatapos na way naman kadlaw ang politiko tong ginadampigan mo ya. Okay lang na maghatag ka kinaiya guro nga ti bisan paano dra kaya madampig sa politiko pro sila nga mga away kaya hindi naman yung saktos guro ya. Mugani nga pag-abot sang pagkatapos eleksyon next election way ta ginapangayo magupda na yung kandidato niyo kamo inyo way kamo gyapon nga bugnon na istupad palay mo sa pamilya mo ti kinahanglan di ta pagpadala ila ang atol buot no importante na ang Bacolod City para kay Attorney Sorbito sino nga daway mandigid sang possible serious armed threats. Anong yellow category man? Ano kuwang ganiman? Ang evaluation sa Action Next may political kwalan rivalry abi? Intense political rivalry lang. Pero why na yan sang serious nga possible armed threats kag violent election related incident. Amo na siya pero kung magkadto ka na sa red level or red nga pulang category ti amo nang daw seryoso no masaya sang mga lugar naging paidalom silang kategori kag kinaglanon na yung presensya da sang military or police nga kinahanglan bantayan gid ang hulag sa mga politiko kag ila mga supporters. Yari ang parayag ni Attorney Revo Sorbito ang Bacolod Election Officer. Sa Bacolod City Joint Security Control Center, di nato. Ang amon niya nga recommendation has always been from the start sa campaign period is category green, no? So, pinaka-lowest actually nga category, no? But syempre, ang amon na din ang classification is only recommendatory, no? Subject to approval by the provincial and the regional Joint Security Control Center, no? So, but since the JSCC determined na may intense political rivalry between sa kontingat dua ka contending parties. That's why naging butang nila ini sa category yellow, no? Bali daw
second step sabi from sa pinaka peaceful gid nga peaceful gid nga category which is green. So but well that muna lang yung reason actually because there's intense political rivalry. Kaya muna niya consider sa atong regional joint security control center, so that's why hindi niya. Pero that doesn't mean there is really a concern regarding the security sa atong elections. So it's a determination because there is there is intense political rivalry. Ang mula sa next ay pagparayaga ni Atty. Rivo Sorbito. So may mga masunod pa man ang assessmenta kung garagay-rapit na sa ginatawag na tunilanan ang adlaw sa eleksyon sa Mayo 9. Balita gikan sa Bacolod City Hall, aksyon na tayo upang magka-aksyon din kaman ng bahin sa Pinas. Labutin ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, nasa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Artay Hupon, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Sa mga kaaksyon ta, DTX 500 Cup. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mapanindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kontupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon experience. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Matapos ang balita ni Aksyon Art sa iluhantang balita ni Aksyon Brian Morden sa Kapitolyo, Goblakson ginpanginbulahan ang mga banwa kag syudad nga nag-alert level 1 na apang nagapanawagan naman sa iban pang paspasan ang bakuna. Kagoblakson nagapanawagan sa mga NPA nga magsungkan na pagkatapos ang sunod-sunod nga enkwentro sa syudad sang Himamaylan. Yaring kaudan sa report ni Aksyon Brian Morden sa Kapitolyo. Aksyon Brian. Aksyon Rex gin panginbulahan gid ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson ang mga banwa kag syudad nga paidalom iya sa alert level number 1 kon COVID-19 ang paghahambalan. Sunod diri kay Lacson sa sining nga mga lugar ang ilagali kampanya sa pagpabakuna o pangbakuna maayo gid nako ang mga porsyento kag damo ang nabakunahan. Rason nga nagapanawagan man siya sa ibang nga mga LGUs nga paspason man kag padasigon himuon ang tanan nga mga strategy agod nga makapadamo man sila sini mabakunahan para sa panabuton nga mga inadlaw mangin alert level number 1 ang kabukusan nga probinsya
sang Negros Occidental. Aminado si Lacson nga subong ang mga incumbent nga mga public officials medyo masako sa pagpangampanya. So dapat tatagan gihapon kuno sang panahon ang pagbakuna kay si COVID-19 ara paghapon. Nadumduman nagligad ngadlaw ginpay dalom sa alert level number 1 ining mga banwa sang Ibi Magalona, Pulo Pandan, San Enrique, ang mga syudad sang Sagay kag subong man ang syudad sang La Carlota. Yeah, do not accept those anymore. Nag-order man sa ating kapina. So what happened is, many LGUs who have ordered, this is all over the country, abot na nila, no? Pero kung yung mga donated ba na, donated vaccines that is being distributed by DOH, LGUs should have right to refuse it, especially kung expire na siya. Ang porsyon sa palayag ni Lacson angot sinig. Samtang sa ibang nga balita, nagpanawagan si Lacson sa mga miyembro sang New People's Army dali sa probinsya sang Negros Occidental nga magsungka sa gobyerno or magbalik na sa sabak sang gobyerno ini kasunod action rec sa sunod-sunod nga paghitabo sang enkwentro sa pila ka mga barangay didto sa syudad sang Himamaylan. Sunod padri kay Lacson kung ini sila magabalik sa gobyerno kadako sang tsansa nga magbagong nila sining pangabuhi pagiya sa pangabuhi nga masulhay. Naibalan mga duwana ni Kasimanang enkwentro dira sa may syudad sa Himamaylan sa din nga ang nagkalamatay yara na tanan sa 4 kaysa nagligad 2 kagang kahapon 2 naman ang nagkalamatay. Ari si Lacson. I guess nakita sa iya presensya. That's why area of concern ang Negros Occidental as far as COVID is concerned, not necessarily because of election-related violence, but it is insurgency-related. From the very start naman, and even previous administrations, some provincial government, we've always asked our brothers and sisters who are taking up arms against the government to lay down their arms already and join the mainstream, no? Because there are... Ang porsyon sa palayag ni Lacson, subong nga adlaw ang probinsya sang Negros Occidental, ibalik ko lang gamay, 40 na gid lang ang aktibo nga kaso ni COVID-19. Kahapon 46, subong 40. Amo na mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Action Brian more than nag-report mga ka-action din kaman sa Pinas, labuton ka sa kaman balita kag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Thank you. Salamat gidakson na Brian Morden, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Daligid lang sa report ni Aksyon Alvin Graba, Aksyon Eric Magbanwa, kang ato sining nga mga out of town reporters mga kaakson. May tisik ko lang balang imo sining The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum.
Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada issue. Ikaduha, kibalua ang mga issue o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, issue kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang Malakay Finance Corporation. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Saligid lang mga kaksyon na standby ay sa dugang pang ma-reports. We have Aksyon Alvin Graba, Aksyon Eric Magbanwa, kag nga to sining mga out-of-town reporters. Karon lang dugay-dugay, matagtanay pila ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa diligilamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ayos. Sige, may lang ang pagpamati kay Martin Aliling, no? Kay Leia Younger Esquivel, and Toto Balulot. May lang ang pagpamati kay Almera Lima Lasarte, kay Lorna Diligencia from Cadiz City. No? Salamat kid Lorna Diligencia. Cathy Veer, may lang ang pag-monitora. Manjo Arniho, thank you gid. Randy L. Bahande sa Puro Kabukiran, Barangay Takuling ga monitor, no? Thank you gid Randy L. Bahande. Kag Gart Maravilla Kakneyo, Kalibertate Taguro di gani man. Thank you gid Gart Maravilla Kakneyo, no? Salamat gid. Leonila Tarosan sa Corner Gatoslao, San Sebastian. Salamat gid Leonela. And Leo Javier. Hel Javier, no? Salamat gid Sir Hel Javier. Donald Kabasag kag kay waswit niya Leia Kabasag, no? Salamat gid Donald Kabasag. Kristen Minies Binalubos, Iba Gradas Baterna. Salamat gid. Thank you gid Eva Gradas Baterna. And sa kay Rochelle Folin Susana, Anthony Louie Habagat, thank you gid. Panyaga, salamat gid Anthony Louie Habagat, no? Imbongjo Campo, salamat gid. Thank you gid, no? And Adi Sokita Tabiluna, salamat gid Adi Sokita Tabiluna. Thank you man. John Resisio, salamat sa lunch. Tamya lang ni Adi si Dante Navarrete kag Linon Soron, no? Linon Soron gapamati sila subong. Thank you gid. Lisa Montecastro, salamat gid, no? Thank you gid. Salamat. Ayos, sige daligid lang mga kakson, standbayan ay matagtapila ka mga commercial sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko.
Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Besyara tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang
nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Day Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sa work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Awards 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik na diri sa aton sining pangalagad, i-check ta na yung balita ni Akson Alvin Graba sa Negros Occidental Provincial Police Office. 39 anyos nga amay na kuhaan sang armas lutang nga nagalupok sa syudad sang La Carlota. Yaring kaundan sa report ni Akson Alvin Graba. Akson Alvin. Akson Rex, preso karon sa La Carlota City Police Station. Ining 39 anyos nga amay matapos na aktuhan sa mga kapulisan sa La Carlota City PNP nga nagahupot gid sa illegal nga armas kagini ang kilala kay Harold Domen, 39 anyos kag nagapuyo sa Purok 2 Barangay Nagasi sa syudad sa La Carlota. And according to Lieutenant Colonel Noel Garinganao, na gayon ini paagi man sa search warrant sang mga kapulisan para sa violation sa Republic Act 10591 against diri sa suspect. Actually ang suno sa iya nga gin-applyan gid sang mga kapulisan sa korte paagi kay Judge Maria Concepcion Rivera sang La Carlota City MTCC kahapon nga adlaw kag diri Action Rex na tigayon kag na recover sang mga otoridad sang mga kapulisan ang isa ka unit sang high point nga caliber pistol nga 380. May magazine pa kag napulo pa ka rounds Action Rex sa sining 380 nga bala nga pistol. And karon Action Rex sunod diri kay Garinganao ang ining suspect ang nagapangatubang man karon sa duha ka kaso violation sa Republic Act 10591 kag subong man sa COMELEC gun ban. Kagin Action Rex pahayag man kagina ni Brigadier General Inocencio Pasaporte nga ginadala na sa kaina ang bangkay sining duha ka mag-asawa. Alleged mag-asawa ni sila? Yes sir. Amo ni ang ginpahayag. Tingala ko do isa lang apelyido nila kay do pareha lang ni si Albert kag Jessa Quiliano. Action Rex, no? Si Albert Nicolas Quiliano ang platoon leader kag finance officer sang SDG platoon, while ang iya sining asawa nga si Jessa Quiliano ay isa ka medical officer. Action Rex kag makasuman sa pahayag diri ni Brigadier General Inocencio Pasaporte yara na sa funeraria Felco Funeral Parlor sa dinto sa Felco. Yes, sir. Sa Mamaylan, no? Sa Mamaylan. Dara Action Rex gindala after nga pero taga din gid sila nga duwa? Taga Buena Vista gid sila Action Rex. Iniya sa base man sa pahayag ni Pasaporte sa diin ang initial gani nga nakuha diri ni Pasaporte ginaligar nga ginbayaan gali ning mag-asawa Action Rex while naga-atras kag nagapalagyo sa mga militar. And ang isa pa sa nagbiya sa iya in walang close-in bodyguard gid kag iban pa Action Rex kag iniya ang mag-asawa nakilala pa Akson Alvin. Way pa ginhambal ni General Pasaporte Action Rex ang edad sa mag-asawa. Pero ang
pahayag diri ni pasaporte ongo amo ni ang kabahin pa ang ining natabong engkwentro kahapon mga 3:30 PM dito sa Sitio Kulihaw, Barangay Buena Vista, Himamaylan. Kabahin pa ni isang natabo man nga engkwentro tinalikdan nga Marso 25 kag 26 dito sa Carabalan Action Rex. Kag nagtingog gid ang puwersa sang 79th Infantry Battalion kag ang 94th IB para sa paglagas diri Action Rex, in which kabahin man ini Action Rex suno sa pahayag ni General Pasaporte. Kabahin ini isang paglagas ang mga otoridad para mapatigayon man ining clean and honest election sa May 9, 2022 nga eleksyon. Ari ang confirmation kagapahayag ni General Pasaporte. Gabi nakilala na nino, positively identified man ang duwa ka NPA ni. Kilala ni sang aton nga mga former rebels. So sini ang isa si Albert Quiliano. Upod ning iya tawa si Jessa Quiliano. May ang wife niya isa upod gyapon sila sa Hublag, ang medical officer sa Giblato. So ginpayaan isang mga iya kaupod nung naging kwentro. So nabili niya sila dito sa area and then nag-withdraw ng mga upod niya, security ni Paparding. Kag may mga na-recover ang atong tropa, 245, ini sa duwan and then mga bala, then may ara nga tablet, no? Tablet, so tanaw ni no ang mga unod sini kasi makakakuha man kay impormasyon ng atong tropa, mga bulong kag mga dokumento. Kabahin pa ni sila sir sa mga previous nga mga encounters, especially tama. Previous week itong encuentro sa 94th IB Sabado, Friday, duwato and then nasundan Saturday. Kaupod ni sila, party sila sa Central Negros. So, ang grupo nila, amo ni gyapon ng na-encuentro sa aton nga tropa, 94th and 79th Infantry Battalion Cup, kahit sa clearing in relation sa aton na national and local election. Di na karon ng bangkay sang duwa. Ang bangkay sang duwa na panahon na ito kinangaga, so ara na sa funeral sa Mamaylan. Pamilya niya, arap lang na sa may barangay Buena Vista man. Taga Buena Vista gali ni siya sir. Taga Buena Vista gyapon ni si Afar. Action Rex, muni ang confirmation man ni Brigadier General Inocencio Pasaporte. Report nagikan sa Negros Occidental Police Provincial Office ini si Action Alvin Graba. Mga ka-aksyon sa din kaman nga bahin sang Pinas labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa pagkaulod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon na Alvin Graba. Balita gikan sa Nokpo sa Iluhantang BCPO. We have aksyon na Eric Magbanwa. Update sa investigasyon sining pagpanglutang man kaina sa Barangay Bata. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric! Action Rex, why na, no? Why na time? Why na ka time? Yan, man. Why ka na time, Sa Lunes na lang ta. Total na baton na maraton. Gani. Hindi na mo pag-isugton. Sa Lunes naman kita, no? Sa Lunes naman? Magpaabot kita, no? Suggest pa to, dudugay. Ay, dua pa kasemana, no? Dua pa kasemana ang taklaronta, no? Magpulopinta naman kita, no? Hindi na nabalubutan na sa simana, guru, Ay, Simana Santa, no? Why na obra? O abansina, no? Dani, no? Oh. Pwede na. Sa simana. Para maka-joyride kita, no? About joyride. Sa Simana Santa, Action Rex, no? Now, dito kita sa investigasyon sa Station Number 10 ni Police Captain Armelin Vargas, nag-request actually sa autopsy pagi sa pamilya. Ang kapolisa sa Station Number 3 nga ipedalom sa autopsy ang bangkay ni Yoki Castro, 31 anyos, taga Purok para 1 Barangay Bata. Bali, amo ni siya ang biktima sa paglutang kay Nasang Aga dala sa may Purok Pine Tree sa Barangay Bata, Action Rex. Ang tuyo sining autopsy kung may baluan kung ano nga kalibre
sang armas lutang ang gilutang kay Castro kay wala sang man recover nga bisan slag o kon pasiyo sa crime scene base sa inisa nga paposisyon sang Soko. So nakapati si Police Captain Armin Vargas nga posible base revolver ang gingamit nga armas lutang sa kay Yoki Castro. That's why wala sa recovery sang pasiyo o kon bisan man lang mismo bala action Rex. Now according sa kay Police Captain Armin Vargas nga nagbakal gali ini sang sigarilyo ini si Yoki Castro kinasangaga. May upod di siya nga duwa ka babae nga hindi nakilala mo pala sa bukanig nga ginapangita pa sa pulis naton kung sino atong duwa ka mga babae nga upod ni Yoki Castro sa pagbakal sa sigarilyo sa sina nga tiyanggi nga dira man siya mismo natumba sang ginlutang sining hindi pa gani may establish na aksyon sumong sa pulis mong kay man na mismong tiyanggi nga tag-iya nagambal kini sa pulis kag ang mga bystander nga nakibot na sila nga may lupok nga napatian sila kag nakita nila nga natumba na ini si Yoki Castro. So hindi nila ma-determine kung diin nga porsyon ang suspect nagatindog kung nagatindog man siya sa gitultang ini si Yoki Castro Action Rex. No kay na nagkistorya man ang pulis naton sa amay sang biktima kag korte sa amay sa biktima nakasugid na siya sa pulis naton nga medyo may bulubisyo magali ang bata sini Action Rex. Nagagamit droga at the same time nagabula baligya man sang droga Action Rex kay wala sa permanente nga trabaho mo ang obra sini kuno nagabulig-bulig diba nagajab-jab sa may bulkitan ta so muna nga daw medyo may gamay man din reservation na pulis nga basi kung isa ini sa motibo pero hindi pagid nila ini mapihoy kung bala ining paggamit siya kung pabaligay sa droga may angot sa paglutang siya. That's why katong duha ka babae sa Action Rex ginatiwaan karon ng Vargas sa investigador nga may establish ang mga aral sa to kay basi may ideya sila bla kung sino atong tao nga naglutang kag kung diin nga porsyon nagatindog ang tao sa gilutang ang ining napatay nga si Yoki Castro. Nagina sa kagaaga, mabakal siya sang nagbakal siya sa sigarilyo sa tiyanggi. Ulo po siya nga duwa ka babae, kagulpi lang nga may naglupok, nabatian sila nga lupok kag natumba lang nga aton nga biktima. So, sa Cebu after sang Soko, ang aton investigador mo, obra naman atong request para sa autopsy, para sa pamilya, no, kay ma-request sila for autopsy sa ilang mata. Ang suspect karaktero, ma'am, mabali din siya yun? So, wala gid na ang sunod sa atin ng mga tao nga na-interview dito sa area, especially dito sa Changi nga nabaklan, so ay hindi na na-identify kung di inampi ang tao. Ay gulpi lang sila nakabati sa lupok, kaya tumba lang niya ang atin na biktima. Anong recovery sa crime scene, ma'am? So, wala sang recovery nga mga NPCF. Posible after pa sang aton nga pag-upsira si Kunito kasi ang bala nag-resokit nila sa iya so ay nakagawa. Orso lang sa palayag ni Police Captain Armin Vargas ang hepe sa station number 3 pero usually ang igo yun actually isa malang ari sa tuong nga bahin sa iya sinigudughan. Isa lang ning igo ya? Isa lang ning igo ya bali tuong nga dughan Action Rex kag posible ang gingamit revolver considering ati wala sa recovery nga slag Action Rex mong sa crime scene kali kati ang isa pa sa nga mga panaligba pa sa pulis kung diin ayaw nga posisyon ang biktima kati ang akorde sa babay standard kita sa nga to kapati na sila lupok, bis matagisan siyang ginakibot abay nga natumba ni golpe ang lalaki nga mo nga nakapati sila sang lupok sang armas lutang Action Rex. So balikan ni karon sa hapon sa investigador lo kay tanawon lito ko basi may mga CCTV bala nga naka-install dira ka basi pa man makabulig sa ila sininga investigasyon. Report kika sa Bacolod City Police Office. Ako naman sa Action Eric Pubalag sa mga kaaksyon sa di ka mga bahin sa Pinas Laputon ka sa amo balitang serbisyo sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Siling ni Makoy Jasnes, siling niya daw ganban man la mga checkpoint. Ay, ambot lang, no? Salamat gid Makoy. Thank you gid. Otay Benedicto monito dra sa Barangay San Jose si Palay kay Gracel Palabrica, Barangay Captain Marlon Bibing Canillo, Toto Canoy, Mito Solitario kag GC Nuarbe nga naga-monitor sa aton sininga
programa. Sige salamat gid. Thank you sa pag-monitor kag pasakop diri sa aton sining program, no? Live extension na The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon. Gin-serve sa iya ang warrant of arrest nga may criminal case number 15-5507-C nga sa diin gin-issue sa RTC Branch 60 nga ginlagdaan ni Honorable Judge Raymond Joseph Javier nagkapit sa inisang Desembre 14, 2016. So yara sa mga anom na katuig nga sa diin nagapanago siya sa iya sining nga kaso. Ipanugutan naman sa korte nga hindi siya makapiyansa sa 24,000 pesos para sa iya temporaryo nga kahilwayan. Matapos kapon sa hapon, ipaidalom siya sa physical examination sa Cadiz City Emergency Clinic kag gideklara sa doktor nga good in physical condition. Ginapaibaluman siya sa iya sining nga constitutional rights bilang akusado under sa Republic Act 9745 o kon ining anti-torture law. Ini karon nga suspect ang yara sa kustodiya sang Cadiz City PNP Custodial Facility. Report ikan sa syudad sa Cadiz aton mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon Roger Gutib nag-report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na Roger Gote. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz kay Aksyon Bernie Villacanas. May lang pagpamate. Kag sa Infante Suay, himamaylan. No? Gapamate gid si Mimi Infante. Okay. Thank you gid paring Bernie Villacanas. Kag kay Barky Tribe, kay Kimpoyo Lo, always gid ga pamati sa aton sining programa. Kadto ang tanang balita ni Aksyon Nelson Patino kay sa siyudad sa San Carlos, 5 ka mga puluyan ang gintupok sang kalayo. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Nelson Patino. Sa detalye sining balita, Aksyon Nelson. Yes, Aksyon Rex kapin sa 100,000 pesos nga kalitan na tugas ang sunog na nagluntad kahapon nga adlaw sa Phase 1, Barangay Rizal, Ciudad sang San Carlos, suno sa Bureau of Fire and Protection.
Ini ang inisyal nga report ang nakuha ni FO2 Nela Bandelio, fire investigator sang BFE sa San Carlos sa iyaliwat nga pagbalik sa fire scene karon nga adlaw. Suno pa sa kaya Bandilyo himo sa mga light material sa 5 ka mga puluyan nga gintupok sang kalayo nga nagalin sa puluyan ni Angie Tayuna. Masobra isa ka oras naman ang pagpakigaaway sa mga bombero sa sunog nga nagsugod las 3 sang hapon sang Abril 1. Wala naman sang may napilasan sa nasambit nga sunog Action Rex kag sa karon napadayon pa ang pang-usi sa sang mga taga-bureau sa nasambit nga sunog sa kung ano ang ginhalinan sini. Kung kanina sa first name, so dyan kita matawalit na kung request na ka sunog kung palaan pa din na sir kung ang start na sunog kay kumakita nyo sunog kayo ang pati na tapos ang mga singkag mga kaaway dali mga mga Si Fire Marshal Officer Toniela Bandelio sang Bureau of Fire and Protection sa siyudad sang San Carlos sa interview sang Action Radio. Report gikan sa siyudad sang San Carlos ka-aksyon nyo Nelson pati nyo nagasiling mga ka-aksyon din kaman nga bahin sa Pinas. Labutong ka sang among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Gidakson Nelson Patinio gikan sa syudad sa San Carlos. May lang pagpamati kay Tess Ferrer Hison. No? May lang pagpamati sa barangay Ayungon da. Nag-monitor Ayungon Valladolid. Solid pot pernito. Ay, pwede ha. Sige, Pelton Lipura, salamat gid from Pasay City. No? Kantuan tanang balita ni Akson Arlo Ticar sa 3rd District Top 2 Most Wanted Person sa siyudad sang Talisay. Dakop ini. Yaring kaundan sa report ni Akson Arlo Ticar. Akson Arlo. Mayong hapon, Action Rex, mga takna alas 10:15 sing aga, ang magkatapos ng Talisay City Police Station ang nagdakop ini sang ila sini top 2 most wanted person dira sa may hacienda ka sa Barangay Concepcion, Siyudad sang Talisay. Ang suspect nga naresto Action Rex ang ginkilala sa kay John Elmer Medalla e Rio Ferrer, 25 anyos ang edad, isa ka soltero kag pumuluyo sang nahinambitan nga lugar diin inisya ang natigayon nga naaresto pinaagi sa isa ka warrant of arrest nga ginpapanaog ni Honorable Marites Gumahin, ang presiding judge sang Regional Trial Court Branch 51 dira sa siyudad sa Bacolod nga napitsahan ini October 16, 2020. Kaso numero 20-52128 kag kaso numero 20-52129 nga amo ang kaso nga rape kag violation sang Republic Act 1716 ang mahimo pag-atubangon sang suspect diin wala sang piyansa nga ginrekomendar ang korte para sa kaso nga rape kag kapi naman sa 200,000 pesos ang piyansa nga ginpapanaog sang korte para sa kaso nga violation sa Republic Act 1716. Ang suspect ang naaresto pinaagi sa joint elements sang Talisay City Police First Mobile Patrol sang 605th Mobile Company kag sang First Negros Occidental Provincial Mobile Force diin ini amo ang nagserbe nga mga arresting officers. Samtang ang suspect sa karon yara na detain sa may custodial facility sa Talisay City Police Station. Report nagikan sa siyudad sang Talisay. This is Action Arlotica reporting. Mga ka-aksyon, diin ka man sa Pinas, labotan ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Akson Arlo Ticar. Salamat gid sa 75 stars no ni Tess Ferrer Hison, no? Thank you gid Tess. Kay Dayan Pilayo, salamat gid Dayan. Slingya good noon sa Rex, why gid na? Why gid siguro, no?
Sige, Diana. Diana Pilayo, no? From Binalbag. Ni si Dayan. Sige, Thank you, Gid. Salamat, Gid. No? Sa mga kaaksyon constipation ang problema ninyo. Balokang constipation, among isang ilo-ilo, isang... The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang
sang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po may kinataas na ang tubig. So, kinaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing.
batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Enrique Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon drama diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon na sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, 1:42 ang aton oras, may fire call sa area sang Golden Field Commercial Complex. I-check ta lang na karon dugay-dugay sa aton sining patrol kay on the way na ang aton sining patrol sa area, no? Alang-alang natanggaling sa tiyempo diri sa aton sining pangalagad. Salamat gid sa aton sining mga kaaksyon kag happy weekend sa inyo tanan-tanan. Nag-aagda na kita sa masunod nga programa ang This Is My Life. Igasunod sa dilig lamang madugay upod kay Aksyon Walma Sugaton. Ako naman ang inyo sini kaaksyon sa kanginan Aksyon Rex Kantong, mga kaaksyon sa din kaman sa Pinas. Labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo, sama-sama tayo. Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka-edisyon sang Aksyon Balita, Banat, Bulig. Tubtob sa masunod nga edisyon
Sa liwat, maraming salamat sa inyong pagpamati.